Kunya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok.
ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sang bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard.
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna nga las 5 sa hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome diri sa aton sini nga pagdulong sa inyo. So madalalak ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes, petsa 16 sa bulan sa Disyembre 2021. Kag sa aton sa Christmas countdown, we have 9 days to go before Christmas. Una kita mga kabombo sa aton si mga headlines, epekto sang bagyong Odette. Mabatyagan sa Negros Occidental halin las 12 karon sa tungang gabi, tubtob las 4 buwas sa kagahon. Pila ka mga LGU sa Negros Occidental nagpatumana sang preemptive evacuation samtang nagalapit ang paglabay sang bagyo Odette. Samtang Governor Bong Lacson nagpanawagan sa mga pumuluyo nga magkooperar sa ginapatuman nga evacuation kag magpangamuyo. Coastal Barangay sa syudad sang Bago ginapalerto sang storm surge preemptive evacuation ginpatuman naman. Mga residente sa Coastal Barangay sa Banwa sang Valladolid temprano pa nga ginpa-evacuate sa mga barangay officials. Duha ka mga mangingisda sa Banwa sa Negaran missing matapos magpalawod sa nasakupan sang Binalbagan. Amoy at mga kabombo ang aton si mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Pons Espino. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapaunang nga balita mangin kritikal nga oras para sa Negros Occidental ang alas 12 sa tungang gabi, tubtob las 4 sa kagahon, sunod sa isa ka weather specialist. Sunod sa kay Michael Viola sang Pag-asa Iloilo. Pasado launa kay inasang hapon, nakita ang sentro ni Odette sa General Luna, Siargao. Sa karon, yara sa tropical number or tropical signal number 3 ang southern kag central portion sa Negros Occidental, samtang tropical signal number 2 ang northern Negros. Sunod sa kay Viola lauman nga 16 ka oras sumanin subong, makabatsyag na sa makusog nga hangin nga nagadangat sa 120 to 170 kilometers per hour ang probinsya. Sunod diri las 10 pa lamang sang gabi, makabatsyag na ang pag-ulan o kung mabatyagan na ang pag-ulan, apang las 2 ang kagahon, gid ang ginakapik o pinakapik nga mabatyagan ang bagyo sa probinsya kung saan magalabay ini sa Banwa sa Ilog. Nagpanawagan ini nga magpreparar, mag-ulo aligmat kag himuson ang mga kagamitan. Sunod sa iya, dako ini nga damage ilabi na gid sa mga high risk nga lugar kag mga balay nga himo sa light materials. Nagpanugyan man ini nga mag-evacuate na ang mga naga-estar sa higad sang baybayon. Malalakas na pag-ulan at pagbugso po ng hangin at ang pinakapik po niya no is around mga 2 a.m. no, kaya nire-raise na lang natin na mula alas 12 hanggang alas 4 po ay po yung maulan at saka malakas na pag-ihip po ng hangin kasi base dun sa mga previous tracking po natin 2 a.m. po na madaling araw ay nasa vicinity po siya no ng Ilog, Negros Occidental. Ang kabayan sa pagpahayag ni Michael Viola, weather specialist sa Pag-asa Iloilo. Nagpatuman na ang pinakamalakal government unit sa Negros Occidental sang preemptive evacuation samtang nagalapit ang paglabay sang Bagyo Odette. Sunod kay Dr. Sipar Gerhard Kailian, pinuno sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Division, ginpatuman ang preemptive evacuation pagkatapos sang panyaga subong nga Webes. Nagpadala sa report ng Kawayan LGU nga may 250 ka mga pamilya nga nag-evacuate samtang nag-report naman ang Victorias City kag Sagay City. Sunod sa kay Kailian, hatagan na si Governor Bong Lacson sa briefing angot sa bagyo kag nakahanda na ang bilog nga probinsya sa pagkusog sang hangin kag ulan. Alin alas 10 sa tubtob alas 11 isang gabi. Sa karon handa na ang mga food packs, hygiene kits, non-food items ka equipment sa Provincial Engineers Office nga gamiton sa pagresponde. Handa naman ang search and rescue team sang NOCPO, Special Rescue Force sang BFP kag sa mga Philippine Coast Guard. Sa dalom sang storm signal number 3 indi magdubo sa 150 kilometros sa tagsa ka oras ang kadasigon sang hangin sang bagyo
gani kinalauman ang halit sini kadungan sang madabol nga pagtupa sang ulan. Agod nga wala sang mabutang sa peligro, mas mayo gid kuno mas mayo gid suno kay kailyan nga ipatuman ang preemptive evacuation agod nga wala sang mabutang sa peligro. Ilabi na ang mga nagapuyo sa igad sang baybay. Kinalantaw naman nga mataas ang sang 2 tub 3 kilometro sa katason sang balod nga dalon sang bagyo gani ginabisuan ang yara sa igad sang baybay nga mag-evacuate na. Wayan, may estimated na kita nga mga 250 but we are waiting for the final report or may report sa ato ng DRM Kawayan, no? Initial pa lang to niya, bali for text pa lang, so wala pa nabutang sa official report. And then may ara kita sa Sagay, no? Nag-preemptive evacuation naman sila. Si PDMP Head Dr. Sifar Gerhardt Kailyan. Samtang naghingyo naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa kooperasyon sa mga pumuluyo kadungan sa preemptive evacuation ang ginapatuman sa mga LGUs nga high risk sa halit sang bagyong Odette. Sunod sa kay Governor Lacson, ginaingganyo gid ang preemptive evacuation sa madubo nga mga lugar kag prone sa iban nga hazards. Malabo naman nga may LGUs ang nagpahibalo na nagsugod na sila sa preemptive evacuation subong nga hapon. Sunod sa kay Governor Lacson, kinahanglan gid ang kooperasyon sa mga pumuluyo bangod target sa provincial government ang zero casualty, labi na nga ginapaabot nga magalapaw pa sa 150 kilometers per hour ang kada sigon sang hangin nga dala sang bagyong Odette kadungan sang madamol nga pag-inulan. Bangod sini ginalauman sunod sa gobernador ang pagbaha sa mga flood-prone areas. Sunod sa gobernador, tanan nga local disaster risk reduction and management offices sa probinsya sa Negros Occidental ang preparado na apang hindi mapaktan ang halit nga tugahon naman sa bagyo gani kinahanglan ang kooperasyon sang tanan-tanan. Ginapawagan man sa gobernador ang pagpangamuyo nga hindi lamang tuman ang halit nga ibilin sa bagyo, labi na gid nga magalabay ini samtang nagakatulog ang kalabanan. Kag sunod diri ginlauman kun tani nga manaog ang bagyo apang wala sang pagbag-o sa track sini. Sana ng mga DRRMO naton all over Negros Occidental nagprepara na sila. But of course, we really don't know how bad it is or how bad it will be, no? And the only way really is to try to protect ourselves. And more importantly, mga muyo kita, no? That will not be as bad as it is predicted to be. So we continue to pray hard and that the Lord will take care of Negros, no? In this next 24 hours. Ang kamay sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Tubtub kainas ang udto, 15 na ka LGUs ang nagpagwa sa executive order nga ga-suspend sang trabaho kag klase humalin subong tubtubwas. Ini ang gilakipan sang Murcia, Cadiz, EB Magalona, San Carlos, Simamaylan, Silay, Binalbagan, Ilog, Bago, Sagay City, Candoni, Valladolid, Sipalay, Victoria, Stag, Talisay City. Ginengganyo man ang preemptive evacuation sa babarangay sa sunod sa Bago nga masami naga-eksperyensya sa pagbaha kon mayara sang storm surge kag barabol nga pagtupa sang ulan sa tagsa nga maglabay ang bagyo karungan sa naglapit nga pag-agi ni Bagyo Odette. Suno kay Dr. Mary Jean Ortizo ang pinuno sa Bago City Disaster Risk Reduction and Management ginalauman nga magalabay sa o kon magalabay ang mataas ang bagyo alas 8 sa buwas aga santo sa latest advisory sa Office of the Civil Defense. Disyembre 14 pa lang nag-convene na ang City Disaster Risk and Management Council sa Bagyo Angot sa Bagyo Odette. Kaginsapol man ang tanan nga mga punong barangay. Suno kay Ortizo, ginengganyo ang mga barangay officials nga magpadagan sa preemptive evacuation agod wala sa frontliners kag responders nga mabutang sa peligro. Sa karon naka full force na ang mga responders sang CDRMO, City Engineers Office, City Environment Management Office, Traffic, BFP kag PNP Mobile Brigade sa Barangay Dulaw. Suno kay Ortizo, ang ginatutukan sa bago among ko sa barangays kaangay sang Talok, Kalumanggan, Sampinit, Poblasyon, kag Lag-asan bagod ginalabayan sang tubig nagikan sa Bago River kag ginakabing nga flood-prone barangays. Kinaluman man suno kay Ortizo ang pagluntad sang storm surge. Samtang ginpadaman ang mga highland barangays kaangay sang Ilihan kag mailom para sa landslide. Nakanda naman ang mga food packs nagikan sa DSWD kag sa city government mismo sang Bago. Suno kay Ortizo ginabanta 10,000 ka mga pamilya nagapuyo sa mga high-risk areas. Sa tion nga kinahanglan ang response. Suno kay Ortizo sarang lang magpakiangot sa numero 0933-693-6444 o kon sa landline 473-0043.
We have the coastal barangays from halintang kita sa Bacolod nga side. We have Barangay Talok, Barangay Kalumangan, Barangay Samtinet, Barangay Poblasyon, kag gina-include na ginamon ang Barangay Lagasan, in as much as ginaagyan, gina sila sa tubig galing sa Bago River. So, amo ni siya ang mga flood-prone barangay naton. Hindi lamang ang flood-prone barangay nga maka-experience ang ginatawag naton nga hagupiat nila ni Typhoon Odette, but gina-expect naton ang storm surge. Si Dr. Mary Jean Ortiz ang pinuno sa Bago City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang temprano pa ginlibot sa Valladolid Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga coastal area sa Banwa agon nga pahandaon sa paglagay sang ukpon paglabay sang bagyong Odette. Sunod sa kay Dexter Saliz, ang pinuno sang Valladolid LDRRMO, halos tanan nga barangay sa Valladolid ang maapektuhan sang bagyo apang ginatagan nila sang prioridad sa preparasyon ng mga coastal barangays. Ini ang gilakipan sang barangays Mabini, Palaka, Poblasyon, Sagwa, Banwa, Central Tabao, Tabao Proper, kag Bagong Bayan. Nakanda naman ang tanan nga masalakyan sa LDRRMO kag ginalarto ang tanan nga mga barangays nga maghanda. Eskwelahan naman ang kalabanan ginagamit bilang evacuation center sa Banwa sang Valladolid kahanda na ang mga ini. Sunod sa kay Celis, hindi mapakta ng halit nga matugas ang bagyo, gani dapat lauman ang wala ginalauman. Nagpangabay man ini sa mga pumuloy nga magkooperar kag hindi magpakatiga bangod hindi luyag sang LDRRMO nga may mabutang sa peligro. Sa mga pumuluyo nga lapit sa coastal areas, palihog lang, mag-cooperate kamo kag hindi lang magpakatiga. Subong nakita nyo nga katawhay kag dawaay lang tong bagyo pero waay ta gina-expectar. Kung ma-monitor nyo ang track sang bagyo kag ang persa niya, hindi namon kamo gusto mapahamak, palihog lang. Sa mga evacuees, hindi lang magpanik kag palihog in order lang para at least ma-minimize na ang mga untoward incidents. Ang kabayan sa pagpag ni Dexter Salis ang head sang Valladolid LDRRMO. Sunod naman kay punong barangay Luis Acosta Jr. sang barangay Bagong Bayan, Valladolid. Panugyan nila ang tanan nga pumuloy sa Gadbaybay nga mag-evacuate o kung mag-bakwit sang temprano pa. Maghanda man sila sang food packs nga hindi magpakatiga nga mag-bakwit bangod para man ina sa ila nga kaluwasan. Malibot pa kang ginatapos sa sesyon. Sesyon na namin doon sa babaw nga nakagawad kung kami. Libutan namin si Gadbaybay. Kung kami malo naman nga prepara kung may upakwet sila. Patugyan ko lang sa pumuloyo kung maglibot kami karon sa mga alauna karon. Hindi na talaga magpakatiga. Masunod na sila sa amon. Kasi karam na sila. At sa tanan-tanan nga pumuloyo sa barangay Bagong Bayan na makabakwet sila kaliyog lang. Ang kabayan sa pagpag ni punong barangay Luis Acosta Jr. sang barangay Bagong Bayan, Valladolid. Padayon pa ang pagpangita sa duha ka mga isda nga naminsay matapos magparawod sa sakop sa Banwa sa Binalbagan antes ang Bagyo Odette. Sunod kay parawod sa Jovel Tipon, 29 anyos kag Dual de la Cruz, 19 anyos Lonsay, residente sa barangay Inclaro Negaran kag sila ang nagpadulong sa baybayon nga sakop sang Banwa sang Binalbagan. Apang tubtob kahapon wala sila makapauli. Ayon nga nag-report sa PCG ang pamilya nga wala nakapauli ang duha ka mga mangisda. Kinasaagan ang paregyan ng Coast Guard Substation in Garan sang search and rescue operations apang ilagin abort ang mission matapos o kon bangod sa matagas nga balod kag peligroso sa mga personnel. Gamay naman nga sa pandagat ang gamit na Tipon kag De La Cruz nga nakasakay lamang o kung makasakay lamang sa duha ka tawo. Sunod kay Librilla, wala pagid sa impormasyon ko sa diin napadpad ang duha apang na-alerto na ang tanan nga mga Coast Guard substation sa Southern Negros. Bagod malain ang panahon, hindi pa maka-resume ang search operation sunod kay Librilla. Sunod sa PCG official, wala nagkulang ang ahensya sa pag-remind sa mga small fishermen nga hindi magpalawod bangod malain ang panahon apang nagpamilit ang duha ka mga mangingisda. Sa karon, mabalod na ang karagatan sa Southern kag Northern Negros apang wala naman sa iban nga maritime accident gan report magluwas sa duha ka mga mangingisda. So far sir, this morning sir, ang atong mga personnel sa Coast Guard Station Nigaran, nagkandak sila sir search and rescue operation dito sa area sir nga po sabihin na last nga nakita ang mga fishing sir. So sa report sir, nag-depart na sila sir sa December 14 plus this ang aga sir. Commander sang
Samtang lito naman kita diri sa Bacolod, handa ng tanan nga logistics ang kinahanglan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagresponder sa halis ng bagyong Odette. Sunod sa Executive Assistant to the Mayor Jomere Vargas nga amuman ang cluster head sa disaster, handa ng tanan nga equipment ang kinahanglan sa mga responders. Antes pa man ang bagyo, sunod kay Vargas, gin-check, gin-review na sa CDRRMO ang tanan nga logistical support nga kinahanglan. Na diskusyonan naman sa CDRRMO kag sa tanan nga mga barangay officials nga ang preemptive evacuation ang nakadepende sa lugar kung prone ini sa baha. Bangod may mga barangay officials man ang nakakita sa sitwasyon sa ila barangay kung kinahanglan na ang evacuation o kung hindi. Sa karon wala pa sa evacuee sa Bacolod apang ginalauman nga mabatsaga na epekto sa bagyo karon sa gabi tubtob kaagahon. Nakada naman ang 330 ka mga classrooms nga gamiton bilang evacuation centers kadungan pa ini kung kinahanglan o kung dugangan pa ini kung kinahanglan gani wala sang dapat nga kabalakan o kung wala sang nakitaan nga problema. Sa karon yara sa Charlie status ang Western Visayas gani handa ng tanan nga barangay sa syudad sang Bacolod. Ready na kami tanan. So, it's been already reviewed and checked all the logistics support na kompleto na kami. Okay, sir, may preemptive evacuation kita subong? Depende na sa kung nakita namon sa lugar nga, ang kasi gabi sa meeting namon, si Captain Gonzales, ang ila barangay may need na i-evacuate namon. Kita kan identify naman namon ang evacuation centers. Ang kamay sa pagpayag ni Executive Assistant to the Mayor Jomere Vargas. Ginpasalig sa National Grid Corporation of the Philippines nga may mga personnel nga mag-responde sa galayon nga paranglitan, may mahalitan na nga transmission lines kadungan sa paglabay sa Bagyo Odette. Sunod Chef Visera, Regional Corporate Communications Officer sang NGCP Visayas na communications equipment sang NGCP sa dalam sa Integrated Disaster Action Plan sang NGCP ginpasiguro gid suro ka Visera nga equipment line, hardware sa nagkalinain nga mga substations kag nag-dispatch naman ang line personnel sa mga strategic areas nga mas mapos para sa ilang pagresponde kung problema sa transmission lines. Sunod diri mahimo nga magaluntad ang power interruption kag kung kulang ang supply, may problema sa transmission lines o kung distribution lines sa apang sa karon na generators kag distributors. Ang schedule interruption bagod gin-reschedule ini kung may bagyo bagod bagyo man ang ginahandaan sang mga line personnel. Sa tiyon may piktong bagyo sa Cebu, nagakuha man sa supply sa kuryente sa Negros kag kami tanan subong sa NGCP nagapreparar no isa na dira we make sure nga ang aton nga mga communications equipment all in place kag ang aton pagid no nga mga line hardwares no preparado man sa nagkalain-lain nga mga substations. Kag aside from that ang aton nga mga line personnel na dispatch na sila sa mga strategic areas nga kun sa diin mas hapos kag mas dali sa ila no ang pagresponde in case si Sera, Corporate Communications Officer sang NGCP. Sa anong kanapusan nga balita, good news ini mga kabombo. Magindugang na sa pagbakal sa pagkaon nga reserba sa paglabay sang bagyo ang isa ka Iloy nagikan sa syudad sang Bago matapos magdaog sa daily draw 100, sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Sang Bombo Radio kag Star FM, sunod sa kay Edina Carbos sang Barangay Pacul, Bago City, Negros Occidental, nagkalit gid ini nga magkuha sa iya nga premyo bisan nagataliti kadungan sa nagahilapit nga paglabay sang bagyong Odette. Sunod diri nagahilay-hilay na ini ka nagapatuyo kagabi sa ginlawag aya siningangalan gani mana murag-muragan ini kaina sang aga temprano pa ini naghimos agud nga mag-claim sa iya sini iya nga premyo ang 500 pesos nga cash kaya nabaton ibakal ni Carbos sa pagkaon nga reserba para sa bagyo kag yadi pa man ang grocery goods nga balol 650 pesos kaya nabaton agon mayara na sila sang pundo nga pagkaon. Sige, ara kami sa Oma. Nga prepare man kami sa hamon nga panigana sa pakalanon namon nga ano. Agay ka salamat gini kay na makadugang-dugang sang hamon nga ano. Kun oras nga magtabo gid man nga kan. Kay pondo na. Una nga hatag? 100. Kadua. 200. Katatlo. 300. 400. 500. Ang kamay sa pag-awards sa aton daily winner nga si Edina Carbos. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo.
Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panubalikan ang aton sining mga headlines. Epekto sang bagyong Odette mabatsagan sa Negros Occidental halin las 12 karon sa tungang gabi tubtob las 4 buwas sa kagahon. Samtang Governor Bong Lacson nagpanawagan sa mga pumuluyo nga magkoopera sa ginapatuman nga evacuation kag magpangamuyo. Costa Barangay sa sunod sa bago ginapalertuman sa storm surge, preemptive evacuation ginpatuman. Mga residente sa coastal barangay sa Banwa sang Valladolid temprano pa ginpa-evacuate sa mga barangay officials. Amoy ito mga kabombo ang aton sininga mga headlines. Amoy ito ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalako bag-o mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes petsa 16 sa bulan sang Disyembre 2021. Kag sa aton sininga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown, we have 9 days to go before Christmas. Kag ang standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon nini ang inyong mga tagbalita. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis sa gipanala sa aton mga tagpalamati, pagkabasahon ni Bombo Daniel Locsones, aton sininga news analysis may tigulo sa la nga interpretasyon. Bugna, Kapitulo 13, versikulo 16 kag 17. Subong man ginapapatinan niya ang tanan, magamay kag dalagko, manggaranon kag imol, hilway kag ulipon, sa tuo nga kamot ukon sa agtang, agod nga wala sing sarang makabakal ukon makabaligya, luwas kon siya may patin, nga amo ang ngalan sang sapat, ukon ang numero sang ngalan sini. Para sa mga hindi magpabakuna, bangod kay iya kuno sang yawa, matag sa Biblia, sa tuo nga kamot ukon agtang patinan ka. Bakunahan ka bangod may pandemya, hindi ka pagpatinan sa ngalan niya, pero mabutgid kay nakatalana na sa hindi mahibalan nga tion ukon takna. Ang ini panguna-una pananawa naging padala ni Andy Hunyo sang siyudad sang Bacolod. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio